Mga kautoran, maayong adlaw sa inyong tanan. Sa siningit iyon, nagpasalamat kita sa Dios kay maaya yung aton kita nga tiyon sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa John chapter 1 verses 1 to 18. Pero akon lang pagkabasahon ang isa ka bersikulo kagini ang verse 14 nga nagsiling, ang pulong ng intao kag nagpuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga amo ang grasya kag kamatuoran. Ini amo ang himaya nga nabato naton subong buktong nga anak sang Dios. Ang amo nga bersikulo naghambal lamang sa aton nga ang pulong nangin tao, ang pulong nahimo nga tao. Kagamo ini ang verses 1 pakadto sa 2 sang John chapter 1 nga naghambal sa aton nga sang wala pa ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios kag ang pulong Dios. Ini nga pulong nagahambal nga amo si Jesus Christ. Ang kamatuoran amo nga si Jesus Christ nagkari sini nga kalibutan, nagistar diri sa dota sulod sang mga 33 katuig, pero wala sing matin-aw nga hunahuna ang mga tao kung sino gid si Jesus Christ. Lain-lain ang pagkilala sa mga tao halin sang una as sa tubong nanungod kay Jesus Christ. May isa kation gintipon ni Jesus Christ ang iyang mga sumulunod kag ginpamangkot niya sila. Siling niya, ano ang siling sang mga tao palibot naton? Siling nila, sino kuno ako? Ang mga sumulunod ni Jesus Christ naghambal. Siling sa mga tao, ikaw kuno si John the Baptist. Siling sa mga tao, ikaw kuno si Isaias. Ang hambal sing mga tao, ikaw si Elijah. Ang siling pagit si Iban, ikaw si Jeremiah. Sulain-lain ang pagkilala sang mga tao kung sino gid si Jesus Christ. Ining mga dinalan nga aton pagaton ang subong sa John chapter 1 halin sa 1 pakadto sa 18 makabulig sa aton sa pagpakilala kung sino gid si Jesus Christ. Susulito nakon ang duha ka verses nga nagasiling sa chapter 1 verses 1 kag 2 nagasiling, sa wala pa matukod ang kalibutan, yara na ang pulong. Ina nga pulong nagahambal kay Jesus Christ. Sa wala pa matukod ang kalibutan, yara na ang pulong, kag ang pulong kaupod sang Dios, kag ang pulong Dios. So ginabalik-balik ang pulong, no? Sa wala pa matuga ang kalibutan, yara na si Jesus Christ. Amo na ang pulong. Kag siling niya, ini nga pulong si Jesus Christ kaupod sang Dios. Kag nagsiling pagid siya, ini nga pulong Dios. So tanaw naton ini nga mga malipot nga dinalan puro puno sang kamatuoran. Kung naton ini hambalon sang aton-aton agod nga ma-simplify kag mahangpa naton, ang gusto isiling siyang verse nga sang wala pa matukod ang kalibutan, yara na si Kristo. Kag ini nga Kristo upod sa iyang amay. Kag ini nga pulo nga amo si Kristo, siling niya Dios. Kung sa aton pa si Jesus Christ, Dios suno sa gnatudlo sang amo nga mga verses. So tanaw naton nga ini nga pulong nga upod sa amay kag ini nga pulong
Diyos ginhambal siya nga ginatawag siya nga pulong kay man nga aton mga pulong nga nagaling sa aton baba amo ini ang makahambal kag makapathag sa iban nga tao kung ano ang aton hunahuna kag balatyagon. So paagi sa aton mga pulong mangpan sang iban kung ano ang aton ginahuna-huna kag ano ang aton ginabatyag. Tungod kay si Kristo ginatawag nga pulong sang Dios, siya lamang amo ang makahambal sing maathag kung sino siya kag ano ang tuyo niya nga nagkari siya sa sininga kalibutan. Ano ang iyang purpose nga ginpadalasan siyang Dios diri sa duta. Siya lamang amo ang makahambal sina. Now, ang ginhambal sang Bible sa aton kag amo ni ang mga pulong ni Jesus Christ nga ginrecord sa balaan nga kasulatan. Ginsulat sang iya mga sumulunod ang iya mga ginhambal. Okay. Ang siling sang Bible nga sang una nga tion ang amay nagapadala sang mga anghel sa paghambal sa aton sang iya mensahe. Anghel ang ginagamit sang amay. Pero siling sang Bible kag makita nimo ini sa Hebro kapitulo 1 halin sa 1 pagkadto sa 3. Pero siling sang Bible sa ulhi nga tion naghambal ang amay paagi sa iya nga anak, sa iyang bugtong anak. Una, nagapadala siya sing mensahe paagi sa mga anghel. Sang uli, ang iyang mensahe, ginhambal na ni Jesus Christ nga iya nga bugtong nga anak. Okay, dumdumo naton nga ang amay nagakilala nga si Jesus Christ iyang anak. Ang anak man, si Jesus Christ, nagakilala man ang iyang amay nga Diyos dito sa langit. So sila nga dua nagapakilala. Okay, anong siling sang amay? Sadtong tion nga ginbautisohan si Jesus Christ. Kagini makita sa Mateo kapitulo 3 halin sa 13 pakadto sa 17. Tapos nagpabaptize si Jesus Christ. Si John amo nagbaptize sa iya. Nag-abri ang langit. Nagpanaog ang balaan nga espiritu. Kag didto nagtungtong sa iyang ulo. Kag ang tingog sang amay nagasiling, ini ang pinalangga kong anak. Ginkilala sang amay si Kristo ngayang anak. Ini ang pinalangga kong anak nga sa iya nahamuot gid ako. Dako ang kalipay sang amay kay si Kristo nag-submit siyang kagalingon sa pagpabaptize kay John agod nga masugdan kag mapadayon niya ang iyang misyon sa sining kalibutan sa pagtudlo sa mga tao nang nungod sang kaluwasan sa ila mga kalag. Okay, ikaduha nga tion. Panahon ini sadtong tion nga nagbalhin ang guya ni Kristo, nagputi siya hasta ang iyang mga bayo. Ang istorya makita naton sa Lucas kapitulo 9 halin sa 28 pagkadto sa 36. Si Kristo nagdala sang iyang mga gintuton-an kag nagsaka dito sa bukid. Dala niya si Pedro, si Jim, kag si John. Pagsaka nila dito, nagpangamuyo sila. Nag-upod sa ila ang duha ka propeta sang Ginoo sa Old Testament nga amo si Moses kag may isa pa ka propeta, duha sila, si Elijah kag si Moses. Okay, siling ni San Pedro kay Jesus Christ nga dawala man siya nadumduman nga iban nga ihambal nya siguro maayo Ginoo nga diri na lang kita ma-star sa bukid, mapahimo na lang kita di balay para sa imo, sa akon, kay James, kay John, kag sa duha ka propeta halin sa Old Testament nga nag-join sa ila.
Siling ni Jesus Christ sa iya, Peter, wala ikaw makaibalo kung ano ang imo ginahambal. Sang ilang pag-istoryanis na ang mga butang, nga dito man sila sa bukid, nagpangamuyo, may naghambal nga tingog sa langit. Kabalo ka kung anong siling sang tingog sa langit. Siling niya, ini ang pinalangga kong anak, ang naghambal ang Diyos sa langit. Ini ang pinalangga kong anak, magpamati kamo sa iya. Ang siling sang amay, nga kung anong ihambal ni Jesus Christ, amo ina ang ilang pamatian. Kung ang duha ka matag ng ginahambal sa Bible, amo nga si Jesus Christ, nagakilala nga may amay nga Diyos dito sa langit. Kag ang amay man sa langit, nagakilala man nga si Kristo, iyang anak. So ang duha, matag nga aton makilala kung sino gid si Jesus Christ. Sa siling sa Bible, nga ginmitlan ko na, nga si Kristo, ara na sa wala pa ang kalibutan, kag si Kristo nga tawag nga pulong kaupod sa Dios, kag ang ini nga pulong suno sa ginahambal sa Bible, Dios. Kag ang pulong Dios. Konfirmado ini nga si Kristo Dios tungod kay una sa tanan anak siya sa Dios. Kung sa bagay, kung tun-an nimo ang bilog nga ginatudlo sa Bible na nungod sa kay Jesus Christ, may duha ka ngalan nga ginatawag sa iya nga popular. Ginatawag siya nga anak sang Dios, kag ginatawag man siya nga anak sang tao. Kung ang Bible maghambal nga anak siya sang Dios, ina tungod kay iyang amay nga Dios dito sa langit nga nagpadala sa iya. Kung ang Bible maghambal nga anak siya sang tao, ina tungod kay Kristo Dios nga nagpakatao, paagi kay Virgin Mary, ginbunag siya sa sininga kalibutan. Siya Dios nga nagpakatao. Kapangdanan may duha pagtawag sa iya, sang diri siya sa duta nga nagapangabuhi. Ginatawag siya nga anak sang Dios, kag ginatawag man siya nga anak sang tao. Pero ang Titus 2:13 matag nga nagatudlo sa aton nga si Kristo hindi lamang ordinaryo nga tao pareha sa aton, kundi Dios siya. Kaya ang panawag ni Titus siya, dako kagamhanan nga Dios. Nagkapaabot kita sang adlaw, sang pagbalik, sang dako kagamhanan nga Dios. So hindi kita matingala nga si Kristo ginatawag kini sang Bible nga Dios siya, kag hindi siya tao nga ordinaryo nga parehas sa aton. Pero ang isa ka pulong nga akon ginabalik-balik kag gusto nakon marehistro ini sa aton una, nagsiling ang Bible nga sang wala pa ang kalibutan, ara na ang pulong. Way pa matuga ang kalibutan, ara na ang pulong. So si Kristo, siya amo ang upod sang amay sang pagtuga sa aton. Wala pa matuga ang kalibutan, ara na si Kristo upod sa iya nga amay. So okay? Amo ini ang wala mahangpan sa mga tao sang una kung magpanudlo si Kristo nga siya eternal. Wala siya gintuga. Siya ang manunuga, kag wala sing natuga sa sining kalibutan kung hindi paagi siya. Okay. Sang nagpanudlo siya sa mga Hudiyo, ang ginapabugal sang mga Hudiyo amo ang ilang tigulang nga Diyos noon, malapit sa Diyos nga amo si Abraham. Kag sang pagsiling ni Kristo nga sa wala pa ang inyong amay, pinatigulang ninyo nga amay, nga ginasugid ninyo nga Diyos noon, nga amo si Abraham. Sa wala pa si Abraham, siling ni Jesus Christ, ara na ako, una pa ako kay Abraham, magulang pa ako kay Abraham. Inaamo ang wala mahangpi sang mga Hudiyo, kay man si Kristo sadto nga tiyon, bata pa, siling nila, kabata pa gani sa imo,
masiling ka na nga wala pa si Abraham, ara ka na. Nga kung sa bagay, si Abraham tigulang na to, napatay na to sa katigulangon. Ikaw wala pa gani 50 ang imong edad. Kaman si Kristo ginpatay, ginlansang sa cross, mga 33 pa niya ka tuig, wala pa mag 50. Insakto sila nga wala pa si Kristo mag 50. Pero ang wala nila nahangpan nga si Kristo pa amo ang nagtuga kay Abraham. Okay? So ini nga Kristo nga aton ginatun-an subong, sa wala pang kalibutan, ara na siya, upod na siya siyang amay, kag ini nga Jesus Christ, suno sa John, siya ang manunuga. Siya ang creator. Sa Genesis chapter 1, aton ini idugang, diri nagatudlo kung paano sang Dios kintuga ang kalibutan. Chapter 1 sang Genesis. Pero pag-abot sa 26, Genesis chapter 1, verse 26, nagsiling ang Bible. Bito na kon ang pulo nga English, agod nga aton ini mangpan kayo. Ang siling sang Dios, let us make man in our image. Himuon naton ang tao katulad sang aton dagway. Duha ka pulong aton tanawon. Ang purong sa English nga us kag our. Ina damo ko nagsilang lang ang Bible nga himuon nakon, siya lang isa, ang amay lang naghimo. Pero siling niya, himuon naton, may upod siya. Ang tao katulad sang aton. Doara naman, our naman sa English. So may upod. Kay man ang pulong plural damo. Himuon naton ang tao katulad sang aton dagway. So sino ang upod sang amay? Sang pagtuga niya sa kalibutan. Kay damo ang iya gingamit, plural nga nasiling. Let us make man in our image, our, may upod. So hindi nimo mapabangdan nga ang upod sang amay, sang pagtuga sa kalibutan, ang anghel. Kay man ang anghel, tinuga lang ina sila sang Dios. Ang anghel hindi manunuga. So, ang aton matinaw nga pag interpretar sini nga tanan, nga sang pagtuga sang kalibutan, ara na si Kristo, kag ang balaan nga Espiritu, upod na sa iya, sa wala pa matuga ang kalibutan. Kay man sila, ang amay kag ang anak, kag ang balaan nga Espiritu, amo ang nagtuga sa mga tao. Kag siling sa Bible, wala sing bisan ano nga natuga sa kalibutan, kung hindi paagi kay Jesus Christ. Kay man upod siya sa pagtuga sa aton, kag siyang tanan nga mga tinuga nga makita naton sa sini nga kalibutan. So, makilala naton sa sini nga tion nga si Jesus Christ ara na sa wala pa matuga ang kalibutan, upod sa iyang amay, kag si Jesus Christ upod sa iyang amay, nagtuga sa aton, kag sa tanan nga mga tinuga sa ibabaw kag sa idalom sa sininga kalibutan. Ang sunod nga tan-aw naton diri, kag ini makita sa versikulo 4 sa John chapter 1 verse 4, matan-aw man naton diri nga si Jesus Christ amo ang ginhalinan sang kabuhi. Aton kabuhi kag ang tanan nga may kabuhi sa sining kalibutan naghalin kay Jesus Christ. Kay man amo ini ang nasiling sang Bible, sa iya amo ang kabuhi. Kung sa aton pa ang kabuhi naghalin kay Jesus Christ. Kag iban nga verses sang Bible nagatudlo sing maathag nga siya amo ang ginhalinan sang aton kabuhi. Okay? Kung tanaw nimo ang John chapter 14 verse 6, may tatlo dira ka kamaturan. Siling ni Jesus Christ, siya naghambal sini. Siling niya, ako amo ang dalan,
Ako ang kamatuoran, kag ako ang kabuhi. So ginangkon ni Kristo, siya amo ang kabuhi. Kita karon mga buhi. Pero kung wala kita makaangkon kay Kristo, wala kita makaangkon sang matuod-tuod nga kabuhi, nga ginatudlo sang Bible sa aton, nga ginasiling kabuhi nga wala sing katapusan. Nga kon madula na kita, mapatay na kita sini nga duta, magapadayon na ang aton kalag kag espiritu sa pagkabuhi upod kay Kristo didto sa langit. Siya ang tuburan sa matutuod nga kabuhi nga kinatawag eternal life. Kag kung wala nimo siya naangkon, ang akon masiling buhi kita subong, pero sa tapos nga magtaliwan kita sini nga duta, hindi kita makapakig-upod kay Kristo dito sa langit, kag magkabuhi upod kay Kristo sa wala sing katapusan, tungod kay wala naton maangkon ang matutuod nga kabuhi nga naghalin kay Kristo, nga iya lamang ginahatag sa tanan nga mga tao nga magtuo sa iya. Luwas sina aton pagitan-ahon ang John 11:25. Kag pirmi naton ini mabatian nga mga bersikulo nga nagsiling si Jesus Christ, siya ako ang pagkabanhaw. Ang nagatuo sa akon, siling ni Jesus Christ, bisan mapatay siya, pero mabuhi siya. Okay? Siya amo ang pagkabanhaw kag ang kabuhi. Ang nagatuo sa iya, mabuhi man, bisan mapatay siya. So, ini nga mga kamatuoran, nga ginatipo naton, halin sa John chapter 1, verse 4, nga nagasiling sa iya ang kabuhi. Kag ginasuportahan sang iban nga verses nga si Kristo amo ang kabuhi sa paghambal niya, ako amo ang kabuhi, ako ang mga kabuhi ang nagatuo sa akon bisan mapatay pero mabuhi siya. Mga kautoran, maatag nga si Jesus Christ amo ang pulong kung sa aton pa siya Dios nagkari sa kalibutan, nagpakatao, kag siya amo lamang ang makahatag sa aton sa ginasiling sang Bible, kabuhi nga wala sing katapusan. Kagato ni na maangkon kung kita mag-surrender sa aton kabuhi sa iya, tuhan naton siya kag batonon siya sulod sa aton mga kabuhi. Hindi lamang ina, ang siling pagid sa verses 5 pagadto sa 9, si Kristo ginatawag nga kapawa. Pirmi na ginabalik-balik diri sa Bible, makita naton nina sa madamo nga lugar sang Bible nga nagasiling si Kristo, ako amo ang kapawa sang kalibutan. I am the light of the world. Ginahambal ina ni Kristo pirmi sang diri siya sa duta. Ano ang aton pag-intindi sini? Kaya nagsiling si John, siling niya, ang matutuod nga kapawa amo si Kristo. Kag ang kadudulman wala makadaog sa iya. Ang kadudulman wala makaperdi o kung makalandas kay Kristo nga ginatawag nga kapawa. Okay, ang kapawa amo ini ang kamatuoran. Ang kadudulman sa aton pa kalautan. Sang si Kristo nagkari sa duta bilang kapawa, ang tanan nga kalautan sala sa sini nga duta wala makaperde kay Kristo. Kung sa aton pa wala sing sala nga nakasulod sa una-una ni Kristo, wala sing sala nga nakasulod sa tagipusoon ni Kristo, ang tanan nga sa sulod sang kabuhi ni Kristo lunsay kamatuoran, ang kadadalman o kung ang kadudulman, ang kalautan, wala makaperde kay Jesus Christ. Bisan pa sang gintintar si Jesus Christ ni Satanas, si Satanas wala makadaog kay Kristo. Anong ginahambal ni Satanas kay Jesus Christ? Primero, siling niya kay Jesus Christ, okay, kung ikaw anak sang Diyos,
Himoa ini nga bato nga tinapay. Siling ni Kristo kay Satanas, ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong sa Diyos. Gindala niya si Kristo dito sa pinakataas nga tore sa Jerusalem. Kaginsugo, lukso ikaw. Pamatod di sa mga tao nga may abilidad ikaw. Total, ang anghel magasalo man sa imo dito sa dalom. Hindi ka man, siling niya mabali. Siling ni Kristo sa iya, nasulat na, hindi pagtintara ang Ginoo nga imong Dios. Okay, gindala pag ni Satanas si Kristo dito sa bukid nga puerte kataas. Siling ni Satanas, tanawa ang palibot, katahom sang kalibutan, ang mga syudad, puerte kadalagko. Siling ni Satanas, ining tanan, ihatag nakon sa imo. Kung ikaw, magsimba sa akon. Kabalukanon siling ni Jesus Christ sa iya, Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, kag siya lamang ang imong alagaron. Imbis nga nagpangabay si Satanas, nga si Kristo magsimba sa iya, ginsingganan ni Kristo Satanas nga siya ang dapat nga magsimba sa iya kay Kristo. Okay, so si Satanas nagtalikod. Si Kristo wala madala sang bisan ano nga tentasyon sa sininga kalibutan. Wala siya makasala. Amoy nang ginsiling sa Bible nga ang kapawa nagkari sa kalibutan, pero ang kadudolman wala makaperde, wala makalandas sa iya. Sadtong si Kristo nagkari sa kalibutan, nagtindog siya sa tubangan sa mga katawhan kag nagsiling, nga hindi kamo magpati sa akon kay kadamo sang hindi magpati siya nga siya anak Diyos sang Diyos kag manuluwas. Siling ni Kristo sa ila, sinong makapamatuod sa inyo nga ako may sala? Mga kautoran halin sang una, tob-tob sobong kag sa palabuton, wala sing bisan isa ka tawo nga makapamatuod nga si Kristo nakahimo sang sala. Kung si Kristo nakahimo bisan isa lang kasala, hindi siya mangin qualified nga manuluwas sa mga tao sa sininga kalibutan. Amo ina nga siya lamang ang persona nga qualified nga magluwas sa aton sang aton mga sala, tungod kay siya wala sing sala. Himpit balaan nga bugto nga anak sang Dios. Kung si Kristo nakasala bisan isa lang, wala kita sing paglaom nga mga katawhan, kundi nga kitang tanan pagasilutan sang aton mga sala, kay man wala kita sang manuluwas. Pero tungod kay si Kristo wala makasala, kaginhalad niyang kagalingon dito sa cross, agod matigayon ang aton kaluwasan, amo ina nga may paglaom kita, nga kung kita nga mga tao subong, maghinulsol sa aton mga sala, tuuhan kag batuno naton si Kristo, sulod sa aton nga kasing-kasing, maangkon naton ang ginahambal sang Bible, nga kamatuoran, nga makaangkon kita sang kaluwasan kag kabuhi, nga walay katapusan upod kay Kristo didto sa langit. So siya amo ang tuburan sang ginasiling nga kabuhi, kag siya man ang tuburan sang ginasiling nga kadalag-an naton batok sa kadudulman. Pero may masubo diri nga sugilanon nga nasulat sa balaan nga kasulatan, kag ini makita naton sa John chapter 3, 18 pakadto sa 21. Ang masubo diri nga sugilanon amo ini, ang kapawa nga amo si Kristo nagkari sa kalibutan. Pero ang mga tao nagsikway sa kapawa, kag ginhigugma nila ang kadudulman. Ano ina ang kadudulman? Ang kalautan. Ang kapawa nagkari sa kalibutan, pero ginhigugma sang mga tao ang kadudulman labaw sa kapawa. Tamo na mabulubog at nga record sa Bible. Ang kamatuoran amo ang kadudulman
amo ang kalautan, matuod kag husto, ina tungod kay ang tanan nga mga tao nakasala, ginhigugma sang tao ang kadudulman, ang sala labaw sa kamatuoran. Okay, aton eksaminon jutay ang aton kabuhi. Tanaw naton kon bala nahigugma man kita sa kadudulman labaw sa kapawa. Ano pirmi ang ara sulod sa aton una-una kag balatyagon? Ano pamatiyag mo? Diyos nun ang imong una-una kag balatyagon? Kon ang ginahuna-huna nimo kag plano nimo nga yara sa imong ulo kag yara sa imong tigpusoon, mga butang nga ginadumtan sang Dios, ina nagapamatod nga ikaw kag ako nagahigugma sa kadudulman labaw sa kapawa. Kon ang ginaplano nakon pirmi amo ang paghimo sang binutig, kon ang yara sa akon balatyagon amo ang pagdaya sa akon isig katawo, kon ang ginaplano nakon sa akon kaugalingon amo ang mga bagay nga ginakangilaran sang Dios, then masiling naton nga kita nga mga tao tubtob subong nagahigugma sa kadudulman labaw sa kapawa. Imong mabatian kag makita nimo ang palibot nga ang madamo sa mga tao nga drug addict. Ina tungod kay nahigugma siya sa kadudulman. Nga kadamo sa mga tao nga mag-asawa nga nagabulagay kay nakakumit sang ginasiling sexual immorality. Nga amoy na kadamo sa mga kabataan nga naghilibi, ginapangita nila si nanay nila, si tatay nila kay nagbulagay. Ina tungod kay ang tao nagahigugma sa kadudulman labaw sa kapawa. Nga ang tao kadamo sang napriso nga nagapangawat, ina tungod kay ginahigugma nila ang kadudulman labaw sa kapawa. Kadamo sa mga tao nga ginsilutan sa sini nga dota nga wala makakumit sang sala. Napriso lang siya kay wala siya kakuha abogado nga maayo. Kag kadamo sa mga tao nga nagalagaw-lagaw nga hilway nga nakahimo sang sala, pero galing kay ti may lagting sila nga abogado nga nagadipinsa sa ila, kabangdanan nga wala sila napriso. Amo ini ang dagway nga ginatudlo sang Bible sa aton, nga si Kristo nga amo ang kapawa nagkari sa kalibutan sa pagtudlo sa mga tao na nungod sang Dios nun matadlo nga klase sang pagkabuhi. Pero ang mga tao nagahigugma sa kadudulman labaw sa kapawa, gin-reject, kinsikway nila ang kapawa kag ginahigugma nila ang kadudulman. Hindi bala si Kristo makita naton diri sa Bible nga nagatudlo silin niya may duwa ka dalan. Ang isa magsigpit nga dalan, ang isa masangkad, malapad. Kag si Jesus Christ ang siling, kari kamo, lakat kamo sa makitid nga dalan, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Kag siling niya, kay madamo ang nagalakat sa malapad nga dalan pakadto sa kalaglagan sang ila mga kabuhi. Tanawa ining duwa nga natudlo ni Jesus Christ. Diin ang madamo nga nagalakat sa makitid nga dalan pakadto sa kabuhi o kon sa malapad nga dalan pakadto sa kalaglagan. Ang siling sa Bible, damo to iya sa malapad nga dalan pagkadto sa kalaglagan. Ini nagapahanumdom sa aton sang matudtod nga sitwasyon sang aton pagpangabuhi sini nga duta, nga madamo, mas madamo ang nagahimo sang malaot ikumparan mo sa nagahimo sang Dios nun nga mga butang. Kagamoy na ang interpretasyon nga aton maani nga kamatuoran sang pagsiling sang Bible nga ang kapawa nagkari sa kalibutan. Pero ginahigugma sang mga tao ang kadudulman labaw sa kapawa. Makita kag mapatian nimo ang permi
ginahambal sang iban nga mga katawhan. Ang ila ginahambal, mga pulo nga hindi Diyos nun, kundi mga pulo nga makapila sa balatyagon sa ilang sikatao. Sulitaw na akon, ina tungod kay ang tao, ang madamo sa mga tao, nagahigugma sa kadudulman, labaw sa kapawa, nga amo ang ginasiling nga kamatuoran. Okay, aton tanahon, kay dugay-dugay, i-close na kon ini, magatako pa ko. Ang Bible nagasiling sa verses 10 pagkadto sa 11. Ang kapawa nga amo ang pulo nga si Kristo nagkari sa kalibutan. Pero bantayan naton ini nga mga pulong, ang iyang mga katawhan wala magbaton sa iya, kung sa aton pa ginsikway siya sang iya mga katawhan. Una, sino ini nga mga tao? Ang ginatumo diri nga nagsikway siya, amo ang mga tao nga Israelinhon. Ang taga-Israel, mga katawhan nga ginpili sang Dios nga iyang mga tao, pagkarin ni Kristo diri sa kalibutan, ginbunag siya ni Virgin Mary, ginsikway siya sa sining mga tao. Kabangdanan nga si Kristo, hindi wala na tao na lang dito sa pasungan, kay wala sing mabaton sa iya dito sa balay nga dalayunan, tanda sang pagsikway sa iya. Si Kristo ginpadayon sa pagsikway sang mga Hudiyo o kon Israelinhon. Tob-tob nga ini nga mga tao, amo ang nagsintinsya kay Jesus Christ nga ilansang siya sa cross. Tanda sang pagsikway sang iyang mga katawhan nga iyang kadugo. Pareha sila nga Israelinhon. Kay man ang parents, human parents ni Jesus Christ, mga Hudiyo, si Mary kag si Joseph. Nga mga Diyos nun iya nga mga tao. Okay, kung nadumduman ninyo sa inyong mga Bible, sa chapter 10 sang John, si Kristo naghambal sa mga tao. Nya ako ang maayong manugbantay sang karniro. Ina nga karniro mga tao, hindi mga sapat, kita ina. Kag siling niya, ang akon karniro, ginhatag ina sila sang amay sa akon. Kag nagpadayon si Kristo sa paghambal. Nya tungod kay ako kag ang amay, isa lang kami. Isa sila nga nagabantay sang karniro. Okay? Pagkabati sang mga Hudiyo, nga ginahambalan nga nagsiling si Jesus Christ nga ako kag ang amay isa lang kami. Nagpudyot sila tanan bato kag ginaboy nila si Kristo, kag si Kristo nagatubang sila kag naghambal, madamo nga mga bagay ang ako nahimo nga inyong nakita diin sa sining akon ginhimo, nga mangin kabangdanan nga inyo ako kabuyon sa bato. Siling sa mga tao sa iya, hindi namon ikaw paghabuyon tungod kay naghimo ka sa mga maayo. Habuyon ikaw namon tungod kay ikaw nga tao lang, nagapaka-Diyos ikaw. Wala sila makaintindi nga si Kristo hindi lang tao, kundi anak siya sa Diyos, kag Diyos siya. Kay man ang iyang amay, Diyos, simpre ang anak, Diyos man. Wala nila ina mahangpan, kag tungod sa kaakig nila, nga siya tao lang nga nagpaka-Diyos, nagpudyot sila bato, kag ilang habuyon si Jesus Christ. Ina ang pag-reject, pagsikway nila, kag kay Ginoong Hesus. Kag madamo pa nga mga tinion nga babasa nimo sa Bible, nga si Kristo ginsikway sang mga tao. Bisan pa sa lugar ginatawag nga Nazareth, kay si Kristo dito nagdako sa Nazareth, sakop sang Galilea. Dito siya nag-upod siya nga tawhanon nga ginikanan si Joseph kag si Mary. Dito siya nakita sa mga tao sa siyap ni Joseph nga nagapamanday, tob-tob nga napatay si Joseph, yung human father,
si Joseph na patay, siya ang nagbulos, manage sa ilang shop. Nakita kag nakilala sa mga tao ang iyang ginikanan. Nakita niya bisan mga utod ni Joseph, kay may mga utod siya nga bata gid ni Joseph kag ni Mary. Nga sila nagapangabuhi dito. Karon magulpi panudlo si Jesus Christ sa mga tao dito sa Nazareth, nga siya anak sang Dios, ginpadala sa kalibutan, siya manluluwas, siya ang Mesiyas. Paano pati sa mga tao kay nakita nila nga dira man siya nagdako? Mapudlay ang pagtuo sa mga tao sa iya. Sadto nga tion, nagsulod si Jesus Christ sa ilang sinagog, kusaton pa sa ilang simbahan, kag nagpanudlo nanungod sang kaluwasan sang ilang mga kalag. Ginsikway siya sa mga tao, kay pananaw sang mga tao sa iya, nagabinutig siya, kag ginapatalang niya sila tungod kay siya anak lang ni Joseph kag ni Mary, nga magsiling siya halin sa langit, kag siya nagkarin sa pagluwas sa mga katawan. May kabudlayan. Ano ang siling sa Bible? Ginsikway siya sa iya mga kasimanwa. Tungod sina nagsiling si Kristo, mabudlay sa isa ka propeta nga magpanudlo sa iyang kaugalingon nga banwa. Kabangdanan nga si Kristo, wala maghimo sang dalagko nga mga milagro, dalagko nga buhat dito sa Nazareth, kay ang mga tao hindi magpati kag ginsikway siya sa mga tao. Mga kautoran, ini sufisyente nga makita naton nga grabe ang pag-antos ni Jesus Christ sa iyang pagkari siningadota para sa imo kag para sa akon. Pero bisan pa siya, tanaw naton iya kung ano ang ginhimo ni Kristo. Tungod kay ginsikway man siya sang mga katawhan, ano iya ang iya ginhambal? Okay, ang ginhambal ni Kristo na record sa Bible. Gamito naton liwat ang John 3:16. Siling sa Bible, ginigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag, ginpadala niya ang iyang bugtong anak. Ari ang sugpon, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya, hindi madula, kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang pulong, bisan sino. Si Kristo ginsikway, pero wala niya ginsikway ang mga tao. Ang siling niya ni Kristo, okay, ginsikway siya sa mga tao, pero ang bisan sino, wala pili. Bisan sino, manggaranon man, imo, lalaki, babay, bisan sino, nga magtuo sa iya, makaangkon sang kaluwasan, sang ila mga kalag, kag makabaton sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Ginsikway siya, wala siya nagdumot, siya nagasiling, okay, kari ka mo, bisan sino, batono nakon. Wala sing bisan isa katao sa sining kalibutan nga nagdangop kay Kristo nga iyang ginsikway. Ang tanan ginabaton niya. Kagamo ini ang siling sa Mateo 11 halin sa 28 pagkadto sa 30. Gininbitar ni Kristo ang tanan nga mga tao. Nya kari kamo, kamong tanan, ang pulong tanan, kamong tanan nga ginabudlayan, nga ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon nakon kamo. Sa matag nga paghambal amo ini, ginainbitar ni Kristo ang tanan nga mga tao sa kalibutan, nga magpalapit sa iya, agod nga patawaron niya sila sang ila mga sala. So duha ka bagay ang aton gintan-aw diri, si Kristo ginsikway sa mga tao, generally speaking, ginsikway siya, pero siya iya wala nagsikway ni bisan isa ka tao, kundi ginatawag pa niya gani nga magpalapit siya ang tanan, agod nga patawaron kag makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Amo ini ang dako nga kamatuoran nga makita naton sa chapter 1 sang John, halin sa 1 pagkadto sa 18, makita namon nimo nga si Kristo nagpakatao sa sining nga kalibutan. Pero ang siling sa Bible, ginsikway siya sang iya mga katawhan. Pero ang verse 12,
may ara gid man siling sa Bible. May ara gid man nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ano iya ang ginhatag ni Kristo sa tanan nga nagtuo kag nagbaton siya? Siling ni Kristo, sila mahimo nga mangin anak sang Dios. Okay, sa tanan nagtuo kag nagbaton kay Kristo, mahimong anak sang Dios. Mga utod kon anak na ikaw sang Dios, dito niya ikaw paistaron siyang balay. Diin ang balay sang Dios dito sa langit. Tungod kay kita, paagi sa aton pagtuo kay Kristo, nahimo kita nga anak sang Dios, then magapuyo kita sa iyang balay nga amo ang langit sa wala sing katapusan. Okay, sa piyak nga bahin, ang nagsikway kay Kristo. Ang nagsikway kay Kristo may ara man iya nga isa ka lugar nga ginatawag sa Bible impierno. Dito sila iya mag-istar sa wala man sang katapusan sa kalayo. Ang nagtuo iya kag nagbaton sa langit upod kay Kristo. So may duha ka lugar nga ginaman sang Dios, pero aton tanahon kag ako ni suliton nga ang impierno wala gintuga sang Dios sa mga tao. Gintuga ni sang Dios sa kay Satanas kag sa mga devils, mga demons, amoy na ang ilang kaladtuan. Pero nga ang may tao nga makakadto sa impierno, ina tungod kay ginhigugman nila ang kadudulman nga padihot ni Satanas. Kabangdanan nga dito sila may star sa lugar diin ilang ginasunod ang hilikoton o kanang malaot ni Satanas sa sininga kalibutan. So magpili kita sa sininga tion. Okay, siguro okay. Sa akong pananaw, masiling ikaw nga hindi ko gusto sa impierno kay kalayo ina mabudlay ina dito. Ang pilion nakon langit. Kung pilion nimo ang langit, then ang himuon nimo isurrender mo ang imong kabuhi dira kay Kristo. Batonon mo siya sa imong tagipusoon kay si Kristo naghambal nga siya amo ang dalan sa langit. Wala sing bisan sino nga gamhanan kag gwapo nga tao nga makasulod sa langit kon hindi mag-agi sa iya. Ang malipot mo nga kabuhi itugyan sa Ginoo. Ihatag sa iya ang imong tagipusoon kag alagara siya tubtob sa iya liwat nga pagbalik sa sininga kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay nga ang kalinong kag pagidait magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.